Tagpamuno sa Negros Occidental Police Provincial Office. Giningadlan niya miyembro sa New People's Army ang mga miyembro sa National Federation of Sugar Workers sa probinsya. Baleros handa at tubangon ng progresibo nga grupo. Yaring balita nga itong gintutukan. Ginhangkat sang tagpamuno sa NOCPPO ang grupo nga Federation of Sugarcane Workers sa probinsya nga tubangon ini matapos nagpatigayon sa hublag protesta sa tubang sang NOCPPO kadungan sa anibersaryo sang Sagay 9 Massacre. Sila yung mga sinungaling. Yan yung mga FSW na sinungaling yan. They are trained na lokohan yung mga tao. Ginakabig nga pagpamigos sang NFSW ang tikang sang kapulisan nga kasuhan ng ila duha ka opdanan sa kamatayon sang siyam lakip na ang duha ka mga menor de edad. Wala kabi sang ginalauman nga pagbag-o sang ilang tindog sa kunsinugid ang tuod-tuod nga may nga mastermind. Depensa sini, klaro nga ginagamit sa kapulisan ang red tagging agud matabunan ang matuod-tuod nga issue. Ang mensahe ko sa iya, solbara ang problema sa duta kay amo ina ang fundamental nga problema. Sa Batibaleros at ubangon na lang sang mga miyembro sang NFSW ang kaso sa korte sa baylo nga dalon ang singgitan sa dalanon. NFSW na they are in PA. Pinasabi na ng Army na you are in PA, you are under the umbrella of the New People's Army. Dugang pa sini, wala ini nagakatublag sa mga tikang sang progresibo nga grupo, ilabi na sa pagpato-pato istorya kontra sa gobyerno. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.